Sa number 2, ginserbihan sang Land Transportation Office Negros Island Region sang Showcase Order ang Bacolod Transport and Traffic Management Department o kun BTTMD. Ini matapos nga mag-viral ang isa ka litrato online nga nakuhaan ng ginapatihan pag-counterflow sang salakyan sang BTTMD. Madasi gina-identify sang LTO ang salakyan bangon sa government license plate kag may nakasulat nga BTTMD sa salakyan. Sang Hulyo 24 ginserbe sang LTO ang Showcase Order kag ginbaton man ini sang staff sang BTTMD. Madayon pa nga ginausisa sa otoridad ang insidente samtang nagahulat pa ini sang sabat gikan sa ahensya. Sanig sa investigasyon sa syudad, ang empleyado nga nagamaneho sang salakyan ang nagresponde sa ginakayo nga bahin sa Dalan Araneta agud mag-assist sa lakat sang trapiko. Nakasabat naman sa Showcase Order sang LTO ang natungdan nga empleyado. Nagpangayo man patahag si Bacolod City Mayor Greg Casataya sa pamunuan sa BTTMD may angot sa insidente. Nagpasigurong LTO-NIR nga ang layiyang para sa tanan kag wala sang may makaluwas diri bisan pa ang yara sa gobyerno.